Radio. Aksyon! Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Lalaki ka nagamanegos ang motorsiklo patay matapos nakabunggo sa nabiriya nga truck. Negros Occidental nagapabilin nga mataas ang daily COVID-19 cases sa sulod na sang pila ka adlaw. Balita National, Presidente Duterte nagpanawagan sang matawhay nga eleksyon. Ginaduso sang DOH nga singular allowance ginapamatukan sa mga healthcare workers. Balita International, India natala na nga mag-export sang 8 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine. Sa sports balita, football team sang Pilipinas nakasulod na sa AFC Women's Asian Cup. Maayo nga ga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karang adlaw Domingo, Setyembre 26, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel, Cabatu, detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Kung noon, Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran.
kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEC actually, Aksyon Radio, karon Sunday edition sa Aksyon! Nasa sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa balita lokal. Patay ang isa ka lalaki nga nagasakay sa motorsiklo matapos nga makabunggo sa likod sang trucking nga naberiya sa Hacienda Santa Maria, Barangay Rizal, Syudad sang Silay, tak na alas 10:25 kagabi Sabado. Sunod sa ini siya nga datos ni Lieutenant Colonel Robert Pitate, hepe sang Silay PNP. Sunod sa hepe, wala pa sang identity ang biktima bangod wala ini sang identification card. Ang biktima nga dead on the spot na nagamaneho sang XRM 125 nga motorsiklo kag nagasuksok sang nutshell nga helmet. Sunod kay Ben Panagiton, 32 anyos, driver sang truck, kag residente sang Baguio City, upod niya ang iyang manghod nga si Eddie Boy, sang sila ang naflatan sang goma. Si Ben ang nagbakal sang sudan kag nabili ng iyang manghod sa natabo ang aksidente. Dugang pa ni Panagiton, nagbutang sila sang early warning device nga posible wala madiparahan sang biktima. Naglabot na sa 126,263 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos sa dugangan sa 825 ka kaso. Nadugangan ng Negros Occidental sa 285, ginasundan sa Iloilo Province 231, Bacolod City 139, Iloilo City 86, Capiz 33, Guimaras 23, Aklan, Cagantique na may tig 14. Naglabot naman sa 106,659 ang recoveries matapos sa dugangan sa 273 ang tatlo ka bagong nagkalamatay na nagdala sa kabilugan nga 2,921. Samtang 16,653 ang aktibo kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Liwat nga ginapilan ni Councilor Winesito Novero sa mga bakulod nun nga wala pa makapabakuna sa COVID-19 vaccine nga kung tani magkoopera na sa panawagan sa gobyerno agud mapunggan ang padayon nga pagtaas ng kadamoon sa mga persona nga natapikan kag nagakalamatay bangod sa COVID-19. Sino kay Novero magluwas sa pagpabakuna dapat man nga mangin disiplinado ang mga bakulod nun agi sa pagsunod sa ginapatuman nga minimum health protocol. Dugang pa sang konsehal lubos na ginatinguan sa karon sa administrasyon nga matapos ng problema sa pandemya bagay sa paghimo sa tanan nga estratehiya kag programa apang ini ang hindi mangin madinalagon kung may kakulangan sa kooperasyon sang publiko. Nakabaton sang dugang nga bakuna ang Negros Occidental sang nagligad nga Biyernes. Suno kay Dr. Zephyr Gerhard Kaelian, head sang Emergency Management Team sang probinsya. Nagabot ang 29 ka boxes kon 40,000 ka doses sang Sinovac, 2,925 ka vials o kon 17,559 ka doses sang Pfizer, kag 475 ka vials o kon 4,700 ka doses sang AstraZeneca. Samtang ginkuha man sa probinsya ang iya sa nga Bacolod nga 13 ka boxes kon 9,300 ka doses sang Sinovac, 978 ka vials kon 5,800 ka doses sang Pfizer, kag 2,060 ka vials kon 30,600 ka doses sang AstraZeneca. Sa piyak nga bakin halos adlaw-adlaw naman naga-deliver ang probinsya sa mga local government unit.
Kag sa katapusan nga balita lokal, ginapanginbulahan nila Carlota City Mayor Rex Halandoon si Dr. Inez Benedicto nga nag-top 1 sa September 2021 Physician Licensure Examination. Sa previous Aksyon Radio, ginpahayag ni Halandoon nga mayaras ang recognition kay preparar ang local government unit sa La Carlota para kay Benedicto. Si Benedicto ang residente sa Barangay 1, siyudad sang La Carlota, kag-utod ni Councilor Baste Benedicto. Ginpahayag ni Halandoon ang nalambot ni Benedicto ang pamatuod nga masarangan man sa mga nagagikan sa probinsya nga mangibabaw sa board exam. Pero kay Halandoon nagahatag ang LGU sa incentives kag plaque of recognition sa tiod nga may mag-top nga sa board exam sa ilang nga lugar. Plano man ni Halandoon nga tanyagan sa Benedicto sang trabaho kasunod sang palayag sini sa media interview nga magaserbe ini una sa komunidad. Wala pa kami kuan. I'm just thinking about it. Pag sigurado may recognition. May recognition para sa iya. No? So, kinaplano pa namon kung ano himuon pa. No? Pero definitely there will be. Sila Carlota City Mayor Rex Halandoon. Sa mga balita national, Presidente Duterte nagapanawagan sang matawhay nga eleksyon. Ginaduso sang Department of Health nga singular allowance ginapamatukan sa mga healthcare workers. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Pride Bar Blue, hindi lang po. Alright, good morning and happy Sunday mga ka-aksyon. How are you today? Mabugnaw nga Domingo sa inyo tanan sa nag-aupod sa aton sa Facebook Live. Good morning. Dali lang kay manamyaw ta sa monitor sa aton sini nga aga. Good morning lang kay Alex Monteza. Good morning sa imo. How are you? Kaya Mario Bacao ko Irad, good morning man. Naga-monitor siya dra sa may La Carlota City. Oy, mayong aga sa tanan niya taga La Carlota City. Kaya dalang hinahinayan naton monitor kito. Hindi ko may kabati sa akong kaugalingon. Okay. Baryoga Ray Baryoga, good morning sa imo dra sa may Barangay Pandanon DSB. Kay Evelyn Pomoceno, good morning man. Kay Novi Magapan, maayong aga. Naga-monitor gid sila always 24/7 sa Barangay Pandanon DSB. Wow, thank you so much Novi. Kay Maninoy, Michael June P. Season, good morning sa imo. Later ko lang tamyawan sa on-air ang imo to ginapatamyaw sa akon. Good morning dra sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Kay Alex, ginatamyaw niya ang tanan nga members ng Energy Fans Club. Nakip na drasa ni Ma'am Van and Miss Jinky. And of course, Doc Matt Mayo. At Tia Kim Meriman, good morning man sa imo. Martin Aliling, good morning. Josette Magwad de los Reyes. Kay Leia Jean Palabrica Kapitulo, good morning. Dress sa may Magbalyo, Cabancalan City. Uy, mayong aga dra sa inyo. Kay Sir Ruperto Galio and family, Ma'am Alma, good morning dra sa inyo sa may Las Vegas. Nagapamating sila. Sige, kay ako to. Aiki Carmona, good morning dra sa may Cadiz City. Uy, mayong aga sa tanang nga taga Cadiz. Cadiz nun, good morning sa inyo. Dugay na ko, wala ka pa Cadiz ba? Sige lang, malagaw tadadason sa Cadiz. Okay. Advance happy 7th wedding anniversary kay Ma'am Van and Doc Matt. Ay yes, September sila. Okay, advance happy 7th wedding anniversary sa inyo. Kay Jacqueline Marino, good morning man. Alex Pavillar, good morning. Ay kay Carmona, ginapag-greet niya lang ang family Carmona sa Barangay Kaduhada, Cadiz. Elizabeth Cobol, good morning man. Che Zamora, good morning. Kay Terania John Ray Terania, good morning sa imo. Kay Ma'am Van Mayo, happy weekend man. Dra sa may Minnesota, upod kay Doc Matt Mayo.
Elizabeth Kubol, dra sa may Kaningay or Kaningay, Kandoni. And Sir Rupert Galio, good morning ko kay Maninoy niya Bing. Salamat gid sa imo regalo. Ay, sana all may regalo. Sige, stand by for Balita National. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Balita National. Nagpaandam si Presidente Rodrigo Duterte nga gamiton niyang pwersa sa militar sa 2022 presidential elections. Sunod sa Presidente, hindi kon kinanglan para masiguro nga matawhay ang masunod nga eleksyon. Dugang pa, wala sang may gusto sang gamo kag pagpangdaya. Rason nga nagapangabay ini nga magsunod sa pagsulundan kag likawan ang pagkabayolente. May baluan magapapili nga Vice Presidente si Duterte sa masunod nga eleksyon. Ginaupdan sa Commission on Election o COMELEC ang panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte nga pabilin ang malinong kag matawhay nga eleksyon sa 2022. Sa statement, ginapanumdom ni COMELEC spokesman James Jimenez ang mga kandidato nga likawan ang gamo sa eleksyon. Sunod pa kay Jimenez ang panawagan sa Presidente isa ka panumdom sa mga kandidato kinahanglan ipabilin ang kalinong kag ginapasiguro sa publiko nga ang COMELEC nagapakig-angot na sa security sector agod maplastar sang maayong eleksyon sa masunod nga tuig. Ginkontra naman sang Union of Healthcare Workers sa pribadong ospital ang ginaduso sang Department of Health nga singular allowance sa diin ang kantidad ibase sa risk exposure sang health workers sa COVID-19 patients. Sa Senate hearing, ginpahayag ni St. Luke's Medical Center Global City Employees Union Secretary Benji Foscalbo nga ginasuportahan sa grupong Senate Bills number 2371, 2398 kag 2406 nga tuyo matagan sang benepisyo ang healthcare workers nga nagaserbe bilang frontliners sa COVID-19 pandemic. Apang ginpahayag ni Foscalbo nga wala siya sang may nakit-an nga rason agod ipaagi pa sa categorization nga low risk, medium risk kay high risk ang paghatag sang benepisyo sa healthcare workers. Ginpahayag naman ni Senator Panfilo Lacson nga ginbulsa sa Pharmaly Pharmaceuticals Corporation ng 26.39% sa 42 bilyones pesos sa kontrata sa Department of Budget Procurement Services para sa medical supplies na ginusar sa COVID-19 pandemic. Ginpunto ni Lacson o ginpahayag ni Lacson kay Pharmaly Director Lincoln Ong sa Senate hearing sa 44 kay iban pa nga suppliers. Ang Pharmaly ang mga nakakuha sa 26.39% sa 42 bilyones pesos na gin-transfer sa Department of Health sa PSDBM. Samtang naman naging question ni Lacson kung nga nakabakal ang mga opisyal sa Pharmaly sang malahalon ng salakyan pagkatapos ang una nga kontrata. Kag sa katapusan nga Balita National, gusto sa karon ni Senator Lapid nga madugangan ang benepisyo sa mga empleyado karon nga nagapadayon ang pandemya. Nagsumiter sang hagna si Lapid para mapatuman ang 28 ka quarantine leave benefits
kada tuig mga empleyado sa pampubliko kag pribado nga sektor. Ang quarantine leave ang igahatag sa empleyado anuman ang iya employment status kag ihatag kon siya ang mayara sa exposure sa kamalalaton nga balatian ng delikado nga kemikal nga kinahanglan mag-quarantine. Suno kay lapid mabudlay kag delikado ang panahon karon bawal madamo sa nagarisgo makakita lang sang trabaho. Ang ibayad sa quarantine leave sa empleyado ang mahimusukton sang kompanya o kon ahensya sa Social Security System o kon Government Service Insurance System. Las 6:22 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Sa panatayin ay nanay. Alright, sige. Dali lang kayo doon nagbisyo ang aton internet. Nag-interrupt ang aton live. Okay, wait lang. Let's start na yung mga ka-aksyon, no? Para mayo ang aton nga pagtamyawanay dire. Happy birthday sa tanan nga may birthday subong adlaw ha. Enjoy your day, gid. Kay Miss Jinky, dialag doon. Oy, good morning sa imo Miss Jinky. Dara sa may Arizona. USA. Happy Sunday kag kay Mr. Beboy Villasor. Kag ginatamyo niya sila ni Ma'am Van, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Milili Oligo. Good morning sa inyo. Dra sa may Barangay Pandanon, DSB. Si Yvonne Wisher, Wisher. Good morning, man. Thank you, kids, sa pag-share sa aton nga live today. Okay, good morning man kay Manang Christy Caripol Tanatan, dra sa may San Enrique. Kag kay Sir Leo Talaban. Okay. Sige. So, standby for Balita International kag Sports. Balita Sunday Edition sa Aksyon! Las 6:24 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye na sa Balita International. All set na ang pungsod India sa pag-export sa 8 milyones ke doses ng COVID-19 vaccine sa bulan sa Oktubre. So kay Foreign Secretary Harsh Vardhan Shringla, ini kasunod sa pagtapos na sang India sa exportation ban sa mga bakuna sa nagkalain-lain nga pungsod. Una din nagprobisa si Prime Minister Narendra Modi nga liwat nila padayunon ang pag-export sang bakuna. Kaligad nga semana sang gintapos na sang India ang vaccine export ban bangod sa pagsaka sa COVID-19 infection kag deaths sa ilang pungsod. Madumduman nga 250,000 ka mga tao ang nagkalamatay kag milyones ka tao naman ang infected sang virus sa India. Kag sa aton yung sports balita, nakasunod na sa Asian Football Confederation o AFC Women's Asian Cup sa India ang Women's National Football Team sang Pilipinas. Ito matapos nga perdehon sang Malditas ang Hong Kong sa score nga 2-1 sa qualifiers sa ginpatigayon sa Jar Stadium sa Tashkent, Uzbekistan. Na-record ni Tani Anis ang unang goal sa ika-17 minuto sa hampang. Samtang naka-goal man si Chandler McDaniel sa ika-88 minuto sa hampang. Inay kaduha nga sunod nga pagsulod sa Malditas sa nasambit nga torneo. Sila man ang nagpanguna sa karon sa Group F kag 10th overall sa AFC Women's Asian Cup. Nagaligad nga semana sang ginpierde man sang Malditas ang Nepal. Pati kayo noon ang AFC Women's Asian Cup umpisa Enero 20 tub Pebrero 6, 2022. Las
Alas 6:27 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian ang bugos ka detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karang adlaw Domingo, September 26, 2021. Good morning lang dira kay Tito German Palma and family, Tito Dodong Banjo Pomperada and Mama Lourdes Season. Halin kay Maninoy, Michael John P. Season, Sang Purok Brotherhood Barangay Sumag. Good morning man. Kag kaya Sintros Aspancanoy, good morning. Kay happy birthday sa bata nga si Kyle Nicole. Enjoy your day. Happy birthday, Kyle Nicole. And kay Miss Maria Rivera Murayama, si Marie. Okay, nabula ko ba? Maria, okay? Good morning dra sa imo, happy Sunday. Keep safe mga ka-aksyon. God bless us all. Hindi naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,